Maayong aga bakulod, maayong aga balugabayin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Marso 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden AbosoNo. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Good morning and happy Saturday sa aton sininga mga ka-aksyon. Of course, good morning Danay. Bauna gidi comment ang akon sininga Maninoy, Manila Lester Ray Benitez. Thank you so much sa 50 stars. Have a good weekend kuno everyone. Yes, happy weekend naman na Action Boy. Grabe no, do kadasig lang yun sa mga inadlaw. Oh, yes. Hindi mo gidya ma-deny, ginasulit-sulit na lang na kay manotice mo gidya nga do ginabuto. Ginabutong lang gid ang mga inadlaw, no? Hindi mo gidya madinaya nga dali lang birthday mo. Yes! Damo pa mauna. Happy birthday, Action Fred Salanga! Yes, Action Fred, happy birthday ba? Yes. Yala ko wala siya kay gintawgan ko, din ka pare. Nyari ko subong sa kwan. Sa ba sa may kwan Litsunan country brother. Oo. Kaya tanan dagling mo litsunan, daging orderan niya. Ay, wow! O, para fair square. Gin bahin bahay lang lang, hindi ang tanan may araman. Oo, perfect Nati gina-arrange ko pa diyo kay kinanglan ako hindi makadto para nga matanan-tanan makumudar. Basta siya patong gatiyog sa kawayan. Tanan-tanan nga mo litson lang makumudar. Ti karon na. May hindi ko ti karon nga na niya, bo siyempre. Oh. Yes. Rable. Hindi ba sila way lima tani na? Way lima pulo na. Ni way lima pulo niya. Pulo niya kayo la lima. Happy birthday, Aksyon Fred Salanga. Yes, karon siya kantahan on air. Robert Brahma. Sinay ko siya. Kuti pila ka na pre, ngano gay binastos bla pre. Tingway lang ipos lang ko. Oh, sakto man May ina na age is just a number. It's just a state of mind. Yes. Robert Roma, good morning. Kay Melvin Peñafiel, good morning man. And of course, kay Tia Kim Meriman, may aga. Kay Winston Goles, good morning man. Kapit ako no. Yes, dira sa Recreo. Yes. Sa may Pontevedra. Arada si kagawan niyo. Ang mga nangisling ko siya, hanggang pangapida. Sa di nga nang nakapihan ni Winston man. Siya lang na bahala da. Ano, hanggang pangapida si Winston, tudlo ka Winston. Yes. Kaya araman na si kagawad, Ems. Kaya mo nga, dahil mo lang iparipand. Ayaw mo na. Instala. Tingba lang Good morning, Danay. Good morning, man. Kay Ma'am Jinky Dalagdon. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, hambali Ma'am Jinky. Happy Saturday ko no. Of course, kay Mr. Biboy Villasor. Ma'am Vanessa Docmat Mayo. Kag sa iban nga EFC members. Mayong aga gid sa aton tanan. Hambali ni Dennis Richard Tivorova. Good morning, everyone. Happy weekend and keep safe, everyone. And I feel so free. I feel so free. Okay. Abi mo, hindi ko kabalo Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08 sa detalye na sang mga balita lokal. Magasapol naman ang duwa ka mga transport group sa palabuton nga Lunes sa komitiba ni Councilor o kay Councilor Dindo Ramos. Angot ni sa extension sang Provisional Authority nga ginahimyo sang syudad. Nagalaom si Ramos nga tagan sang konsiderasyon kag pabor sang DOTR kag LTFRB ang apilar nga ginhimo sa syudad labi na sa ginakabalakan nga epekto sini sa palabuton. Ginako ni Ramos nga hindi pa preparado ang tanan nga mga LGU kalakip ng Bacolod sa implementasyon sang modernization program nga magaresulta ini sa pagpauntat sa operasyon sang traditional nga mga PUJs. Sa piyak nga bahin, nakalambot man siya talatapan ng informasyon angot sa plano sang transport group nga magpatigan sang untat biyahe apan nagapati ang konsehal nga hindi niya nagakaigo nga solusyon sa mga problema bago din nga isyu ang dapat masulbar sa national level. Asosasyon niyo, meeting sa akon, galing kay may kami dito, conference kami doon sa PCL. Mandi lang ko na kaya ako, ma-lunch kami galing ang sa Duwaya ka federation nila. Ang istong sa si Bakdak. Ay ko kabalo kung anong gusto nila. Basi lisensya sila mag untat biyahe or mahal sila advice aton.
ang kabahin sa bayan Mundo Ramos. 182,053 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 64 ka bagong nga kaso. Sa bagong nga kaso ang Iloilo Province may aras ang 23, 13 naman sa syudad sa Iloilo, 12 sa Negros Occidental, 7 sa Antique, 3 sa Aklan, Capiz, Guimaras kag Bacolod ang may tagduha. Samtang 938 naman ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 171,566 kag 13 ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,276. Ang Western Visayas may 5,132 ka aktibo nga kaso. Pangatubang naman sang kaso nga paglapas sa Section 5 kag Section 11 o kunin Section 5 pagbaligya kang Section 11 paghupot sang konsang droga sa idalom ni sa Republic Act 9165 si Vicente Sipuasca nga nadakpan sa drug bust operation sa Barangay Old Poblacion, siyudad sa Escalante sa tong Huwebes ng gabi. Suno kay Negros Occidental PIDEA Assistant Provincial Officer nga si Agent Bamboo. Si Sipuasca ang iga-inquest kung gin-inquest kahapon nga adlaw kag pagdalon man sa Bacolod para sa dugang nga interogasyon. Duha pa ni Bamboo ginapasugid pa nila ang suspitsado kundi niya ginakuha ang supply kag kung sino naman ang inadulungan niya sa Bacolod. Samtang wala naman sa listahan sa mga drug group sa Negros Occidental Police Provincial Office si Sipuasca ginahibalo man sang Nokpo kundiin sa probinsya posible baligaan sang suspetsado. Dako nga kawadon sa mga legalista na kompeskar nga 34 milyones pesos ang inasuspet sa Cebu sa joint operations ng Philippine Drug Enforcement Agency o kag operating units ng Escalante City PNP. Sa interview sa Aksyon firing line gin dayaw kag pasalamatan ni Police Regional Office Spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Solis ang PIDEA kag Escalante PNP sa madinalagon nga drug operation. Samtang ginpalayag ni Solis nga may impormasyon ng otoridad nga ang nakuhaan sang droga ang ginsuhulan lamang kag madamo pa nga lugar ang gindagdagan sini sang shabu. Kung nagtaon mo, kung nakalusot ini, dako ini nga drug supply, no? Considering more or less 5 kilos ini nga drug supply kung nakalusot ini dira sa market naton. So, dako ini nga kawalan sa supply sa illegal nga droga, no? Ang kabahin sang pagpahayag ni Police Regional Office Spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang nadakpan naman ang isa ka high-value individual kay isa pa kalalaki sa bypass operation sa Bacolod City Police Station 1 sa Purok Boulevard, Barangay 13, siyudad sa Bacolod. Ang subject sa bypass operation kilala kay Jeffrey Quirogo, 40 anyos. Nadakpan man ang nagaduso sa supply ni Quirogo nga si Homer Rodrigo, 32 anyos. Suno kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Sarona. Isa na kabulan, inamonitor sa kapulisan si Quirogo matapos na naibaluan nga nagsaylo ini sa siyudad sa Bacolod kag liwat nga nagbaligya sa illegal nga droga. Sa natipon ng impormasyon, si Quirogo nadakpan na tinatidang nga tuig 2020 sa siyudad sa Kamankalan bagod sa pagbaligya man sa illegal nga droga. Sa katapusan nga balita lokal, na-recover naman ang napulo ka gramos ang ginasuspet sa Cebu sa bypass operation sa Bacolod City Police Station 7 sa East Homes 5, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Ang nadagpan ginkilala kay Albert John Olaybar, 34 anyos, kag residente sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, sinimana ang ginpatigan nga surveillance bato kay Olaybar antes na tigayon ang bypass operation. Nagkompeskar kay Olaybar ang 4 ka sachets nga nasuspet sa shabu nga nagabugat sang napulo ka gramos kag nagabili sang 68,000 ka pesos. Nagkuha man sa bypass operation ang 500 pesos nga bypass money, 395 pesos nga proceeds kag isa ka bag. Si Olaybar, isa ka street level individual nga karon priso sa custodial facility sa Police Station number 7. Cease and desist order ginpapanaog batok sa RGS World Marketing Corporation. Samtang vaccine expert panel ginarekomendar ang ikaduha nga booster shot. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers. Ano to ginang kay Dennis tong kanta itong I Feel So Free, oh? I feel so free, just like a fantasy. Mumugli na. Having you next to me. Suddenly it's magic. Muna? Yes. Bibo kung... Abi mo, hindi ka kabalo kung di mo kuha sa piyak, lipot ko sa piyak mo. Robert Roma, good morning man sa imo dira. Kay Atia Kim Eriman, kay Miss Jinky Dialagdona. Bao, napakagaling naman po. Bao, di naman nakita. Sige, abi ka na, abi. Para G. Di naman nakita man. Sige lang. May mga, amo to, balik sa imo, hambal mo. Yung ako hindi maagi, dispiyak. Ma'am Jinky Dalagdong, yung napag-greet niya yung family, of course, dira sa may Banuwas ng DSB. Kay Rachel Evangelista, good morning. Eden, sexy ba? Wala niyo pag nakita sa kilid. Oh? Adios! Amo pala sa baba, nakita niyo, sexyan ka na, Ma'am Rochelle. Ang sa kilid mo, tiyaga mo, naging gurish nice. Gali kay, ginhold up, gali sa dalom to. Amo na kasing na, way kasakit ang tiyan mo, laman? Wala man, ang diri kong gasakit. Okay ba, sila suhuton sang tiyan ang imo nga Suoton sang tiyan ang hangin. Hindi suhuton sang suhuton sang hangin kito. May buslot di, may buslot here, buslot. Piyak na iya mo. Buslot here, buslot there, buslot everywhere. Pati bulsa, buslot. Kay Gino Cornelia Benitez, good morning man. As lang katanay ko ano yung requirements mong from Bacolod to Iloilo, vaccination card. Kagpliti. Plite. Yes. Mula na, why na? Vaccination card lang, yung plite mo lang, okay na na. Importante yung pliti dyan. May mga new friends kaya si Miss Jinky from Michigan. Oh, wow. Miss Congeniality. Miss Congeniality. Gianna Fickle. Kag Divine Palmer. Mga taga Bacolod niya. Pero kuan garoy, nakapamana. Tama, nagro to sa mga... Si Mr. Fickle kag si Mr. Fickle kag Palmer. si Mr. Palmer. Perfect. Kasi si Arnold lang. Lala mo si Arnold Palmer? Hindi. Sikat nga kuan na nga golfer. Ay, wow. Malay mo, bas ito. Bas ito. Diba? Sa bagay sa billion na tao sa Amerika. Siya gijabi man. Swerte eh. Lilibeth Gutera, good morning man sa Payaw, Binalbagan. Sige. May payaw mo rin, no? Payaw. Dandan suy payaw. Tidra na dagin ko han? Dira. Dira na sa Payaw sa Binalbagan. That's why nga mayaran tas sila nga Dandansoy Festival. Ang Payaw. Ang writer do taga Payaw. Pauli ako sa Payaw. Kung gani kung ikaw hidlawon ang Payaw, imo lang dumdumon. Payaw. Sino nga rin Payaw man? Si Kuang Guru ay si Kuang bala? Si 1BTV bala? Ha?
Si kuan ba 1DTV bla, one back to back. Si RR. RR Rinyo. Di na to sa bando, wala na din sa comment. Sa ako guro sa pangampanya kay Luluya. Amo. Very lolo. Si Luluya na da. Gani, ambal mo. 200 stars from Miss Jinky. Salamat. Thank you so much, Ma'am Jinky. Lourdes Blaser, good morning, man. Sakay Christine Menyas Villalobos. Kag of course, si Ma'am Vanessa Mayo is also watching. Yes, si Doc Matt Mayo pag Dr. Matt Mayo. Ano ganito sa buong 4? 10 days to go na. 5? 9 days to go na lang. Nice to go na lang, birthday ni Ma'am Van. Si Dugi-Dugi, may masako, di ba? May masaka, di ba? Pero G, si Ma'am Van gali. Todo. Di ba, no? Kanamit na Sa may kasunod di bla yung gagakwan di bla? Nagakarga di bla sa speaker. Hindi kita ka na sa mga negro na nga mga kuan sa Amerika. Na mga sa mga street mga street dancing na bla, mga street dance na bla. Malay mo yan, kaya na naman ba? Kaya. Gym na siya ya. Pwede gina mapabit-bit siya kay kuan mo. Si Doc Matt sa likod. Sa likod. Sa likod, gamit-bit sa Gamit-bit sa speaker. Isang paro-paro G. Speaker, tapos sa bulsa, may kuan, may amuni bala, ano yung tawag? Ano na? Para ma-adjust. May amplifier. May amplifier. Sige. Yes, they just arrived ko no. Wow, 3 months vacation. Sana all. Ang bali Ma'am Jinky. Ining si Miss Fika, Miss ano to? Fecal kag Fika Palmer. kag Palmer. Grabe na. Kay din siya kanta, balo ka naman niya eh. Payaw ko ng mangarap, payaw ko ng tumingin, payaw ko ng manalamin, sasaktan ang damdamin. Ages gida. Abi mo ni ko balo. Ages Yes. Sige stand by na kita mga ka-aksyon. Rafael Diaz Jr., good morning man. Stand by sa Balitang National. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
gamit sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginmanduan sang Securities and Exchange Commission ang Bacolod City-based firm nga RGS World Marketing Corporation nga untaton ang illegal investment scheme nga nagatarget sa mga individual sa Negros Occidental kag Western Visayas. Gin-issue ang cease and desist order batok sa RGS World bangod sa unlawful kag unauthorized solicitation. Tanan nga involvado sa RGS World nakay pangina chairman kag CEO nga si Rodolfo Raz Salarda Jr. kag mga direktor nga sinday Lea Pasis Salarda, Rodelin Balico Salarda, Henry Noble Quadra kag Ryan Laduing ang ginmanduan nga untaton nila pag-post sa social media kapag tanyag sang scheme na saad man sa mando sang SEC ang pagdumili sa kumuyahan sang business transaction sa bangko. Ang CDO ang in-issue matapos nga nakapakita sa investigasyon nga ang RGS World ang nagatanyag sa mga individual sa Western Visayas nga mag-invest sang kwarta sa nasambit nga kumbuyahan kag ginapromisahan sang dako nga balik sang kwarta nga nagalambot sa tubtob 4 kapilo sang ila nga kapital. Ginkumpirmar ni National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa nga nagpasang Vaccine Expert Panel VEP sa isa ka rekomendasyon nga paghatag sa ika-4 nga dose ug second booster shot para sa mga senior citizens kag immunocompromised individuals. Ang rekomendasyon ginpasa na sa health experts kag technical advisory group. Sa karon, ginahulat na lamang ang approval sa Interagency Task Force antes pa ini implementar. Unang ginpahayag sa VEP nga makonsiderar bilang primary series pa lamang ang bakuna ang 3 ka doses nga nabaton ang sang mga immunocompromised rason nga ila ika-4 nga dose among magaserbe nga booster shot. Nagbato naman ang Pilipinas ang 804,000 ka doses ng Pfizer vaccine nga gintigana para sa mga menor de edad 5-11 anyos. Sunod sa National Task Force Against COVID-19, ang panibagong nga nag-abot nga batch sang bakuna nga ginbakal paagi sa World Bank ang gin-deliver paagi sa DHL Express Flight LD456 pasado alas 9 sang gabi Huwebes. Una ginanunsyo sang Department of Health nga nag-secure ang Pilipinas ang 30 milyones ka doses ng Pfizer vaccine para sa pagbakuna sa mga kabataan nga edad 5-11 anyos. Ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang laying at tuyo itibong ang productive investment sa mga dumuluong kag iban pa nga pungsod nga nakapasanyog sa economic growth sang Pilipinas. Ginalantaw nga Republic Act No. 11647 nga mong ginamyandahan nga RA 7042 kung Foreign Investments Act of 1991 ang makapaayo sa technological transfer, foreign exchange sa experts kag mga resulta sa mataas nga tax revenues. Ang amendment nag-establishar man sa Interagency Investment Promotion Coordination Committee nga pangunahan sang Department of Trade and Industry. Magahatag naman ang Department of Agriculture sang fuel subsidy sa mga mangunguma kag mangisda subong nga bulan sang Marso agon mapaganagan ang epekto sang sunod-sunod nga pagtaas sa presyo sang gatong. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, 500 milyones pesos ang intigana para sa fuel subsidy. Duha man ni Dar magahimo sang memorandum circular ang Department of Budget and Management kag Department of Energy agon magplastar sang pagsulundan para sa pagpanagtag sang assistance makabaton sang ayuda mo ang manguma nga nagatanom sang mais kag ang mangingisda. Tubtubuhi nga pagkapreso ang ginpamatbat sa 73 anyos nga lolo matapos nadagpan sang otoridad bangod sa reklamo nga paghimulo sa duha niya kaapo sa Banwa sang Karamuan, Catanduanes. Kay Major Malu Kalubakib, spokesperson sa Police Regional Office 5, paagi sa warrant of arrest na nagpana sa ospetsado ng gintawag nga si alias I sa gintingog nga puwersa sa Catanduanes CIDG, Provincial Intelligence Unit kag Catanduanes 2nd Provincial Mobile Force Company. Si alias I ang may 900 ka counts ng statutory rape, 382 ka counts ng rape sa isa niya kaapo kag 150 ka counts ng statutory rape kag 55 ka counts ng rape sa isa pa niya kaapo. Ginalagar naman sa duha kaapo nga nag-edad pa lamang sila sang 8 kag 9 anyos ang una ginimuslan kag nagsunod-sunod pa ini tubtob nag-edad na sila karon sang 12 kag 13 anyos.
Inyong ipamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Happy birthday laliwat kay Aksyon, Fred Salanga. Happy birthday to you. Happy birthday, Aksyon Fred, and salamat sa imo kaalwan. Ay, bong. Saan ba na sa Aksyon hot report second portion? Upod yung Aksyon Art tayo pon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Abos. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!